Ginhingyo ni United States President Donald Trump sa Hamas nga dasigon ang pagbalik sa mga napatay nga bihag sa tunga sang ceasefire sa Gaza. Samtang ginakwestiyon naman sa Israel ang Hamas sa paglapas sa kasugtanan sa ceasefire tungod nga wala pa nila ginbalik ang nabilin pa nga mga bangkay sa mga napatay nga bihag. Ginapatihan ini nga mga napatay pagkatapos ang pag-atake sang Hamas sa Oktubre 7, 2023. Sunod sa Hamas ang pagbalik sang nabiling nga mga bangkay mahimo magdugay bangod sa mabudlay man nga sitwasyon sa Gaza. Una na nagpatigain sa pag-atake ng Israel sa Gaza sa pihag sang ceasefire matapos ginmando ni Prime Minister Benjamin Netanyahu bangod sa paglapas ang Hamas sa kasugtanan sa naghatag sila sang lain nga mga bangkay samtang gina-turn over sa Israel ang lawas sa mga bihag. Sunod naman sa Israeli Defense Forces, kahapon, Miyerkules, nagsugod liwat ang pagpatuman sa ceasefire matapos ang pag-atake sa Israel kung sa diin 104 ang napatay.